7.4 million pesos nga balor sa suspected shabu nakumpiskar sa lalaki nga suno sa kapulisan kabahin sa Prevendido Drug Group. Suspek may upod pa nga security guards ang ini ang nadakpan sa bypass operation. Si John Sala nakatuto. Karsel sa Iloilo City Police Station 4 ang itupa ni Jeffrey Orbe Jr. alias Adian ang subject sa drug bypass operations ng Iloilo City Drug Enforcement Unit sa Barangay Kalumpang Molo kahapon sa hapon. 7.4 million pesos nga balor sa suspected shabu nakumpiskar kay Jeffrey. Si Jeffrey ang residente sa Barangay Bakaw, Maduriaw. Suno sa hepe sang CDEU ang suspek ang nagpadayon sa operasyon sang Prevendido Drug Group sa lugar. Ang mga prebendido is pakaisahan niya na, mga kapamilya niya na, kaya hindi na basta-basta nila isalig kung hindi kanila kapamilya. So sa mga trusted gina nila ibilin, balaan nyo man nga halos wala na ang mga prebendido das Bakaw, amo na nga si Aryan ang ila trusted. Dugang paniinot, si Jeffrey man ang isa sa pinakadako nga supplier sa iligal nga droga sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Upod sini nga nadakpan nga natudlo bodyguard sini nga si alias Toto. Gintuan man sa kapulisan base sa ila investigasyon nga ginagamit pa kon kaysa ni Jeffrey ang service vehicles ang security agency ni alias Toto agud mag-deliver sang droga. Security, ang iya trabaho is proteksyonan si Aryan from anything matabo in case-to-case basis. For example, ari kuan ang ila transaction o ang ila business, ara gid siya para kay Aryan. Hindi lang basta siya kay may mga kaupdanan pa siya. Wala pa giningadla ni Captain Inot ang security agency sang bodyguard ni Jeffrey Orbe apang kabahin ini sa ila pagaimbestigaran. Si Jeffrey ang anay na preso man sa tong 2016 bangod man sa iligal nga droga kag nakagwa lang sa nagligan nga tuig. Ginpangidwala naman sa suspek ang mga akusasyon batok sa iya. Hindi na ako niya sir, tingin ko na ako makuha mo na kontita, di man. Huwag tayo ganyan bakal kasi yung diabetic na sa blatian ta. Apang sunod sa punong barangay sang Bakaw, Mandurriao, pagwa pa lang ni Jeffrey sa presuhan, na monitor na gilayon sang Barangay Drug Abuse Council ang iya pagbalik operasyon. Nagbalik siya sa pag-engage. That's why nga nabilong na sa badak naton every time. Nagpaiway ng ginatudlo bodyguard sini nga maghatag sang pahayag. Kaso nga paglapas sa RA 9165 akong Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sang duha ka sospek. Upod kay Hans Di Sierto, John Sala. 1 Western Visayas.